Good morning, good morning, good morning! Yes, welcome naman kita dire sa ating programa Kape kag Balita ang dala sa inyo sa Iloilo Police Provincial Office. Ako ang Nobian, Police Senior Master Sergeant Francisco Lindor Jr., ang tagapamaba sa Iloilo Police Provincial Office. No? Kag medyo madugay naman yung nadlaw na wala kita nag-ulupod. Kaya ito nga medyo masakop gid ang aktibidades ng Iloilo Police Provincial Office. But rest assured that at least bisan mga pila kaadlaw sa isa ka semana, we can have this Kape kag Balita agud ikadulong sa inyo ang mga updates sa mga operations kag accomplishments man sa ato kapulisan diri sa probinsya sa Iloilo. Wow, very early pa ang ato mga kauptanan diri sa provincial headquarters, especially ang aton nga kaupod sa Public Information Office, si Police Staff Sergeant Geraldine Magbanwa. Good morning sa inyo. Kag of course, salamat na sa akong nga kaupdanan nga nagprepare sa akong nga kape. Kay Mi Jane, thank you so much for this hot coffee. Kag sa among ganito nga kaupdanan diri, kaupod diri sa Office ng Provincial Director nga si Rhea May Saratobias nga mag-undergo sa iyang Basic Internal Security Operation Course. Good luck sa imo. Do good sa imo nga training sa sining Counter-Insurgency Operations Course. No? By the way, damo kita sa mga balita nga igadulong sa inyo subong, especially yung mga accomplishments sa atong kapulisan sa norte sang Iloilo, paagi sa pagpatuman sining mga ordinansa sa atong probinsya. No? Una sa tanan, congratulated naton ang Balasan EPS. No? Ang Balasan EPS sa pagpangunan ni Police Major Samuel B. Pinosa sa pagkadakop sa sining illegal nga nag-transport sang dakal-dakal dira sa Banwa sang Balasan na si Batya kang gabi kahapon sa hapon ay dira sa barangay Kinalkalan, Balasan, Iloilo, si Rusty Castillo, ining 34 anyos nga isa ka driver sa isa ka truck nga may karga sang dakal-dakal. Nung wala sang permit, dakop siya because it is a violation sa ating Provincial Ordinance number 2010-084. Again, sa atong Balasan PNP sa pagpakunan ni Police Major Samuel V. Pinosa, congratulations guys sa inyong accomplishments yesterday. Kag of course, dira sa aton nga batad, sa atong mga kauptanan dira sa Batad PNP, congratulations again sa inyong very uptick, very alert na pagresponde sa isa ka reklamo regarding sa pag-transport sa ginatawag nga transport, illegal na pag-transport sa petrolyo. No? So this is a violation sa Presidential Decree 1865 or Oil Pilferage Law. Dakop diri si John Christopher Vicente nga may ginakarga sa iya nga salakyan sang 45 ka jug kag sa mga petrolyo, and this is a violation of the law because wala sila sang permit or wala sila sang permit sa pagtransport sang sining mga petrolyo, no? So 45 ka jugs filled with 20 liters premium gas kag 21 jugs man with 20 liters man nga nagtutatanan sa 420 liters sa mga petrolyo nga nagabalor sobra 62,000 pesos ang na-recover kahapon sa pag-responde sa ating kapulisan dira sa Batad EPS. No? So sa ating mga pumuluyo, thank you so much again sa pag-inform niyo sa ating Batad PNP regarding sa illegal na pag-transport sa oil dira sa inyong banwa. No? So congratulations again. Kag sa aton pa-VIPS, congratulations sa inyong successful na pag-implement sa search warrant of arrest yesterday sa pagpanguna ni Police Major Jojo Tabalo. Kag ini nakop si Aljon Maleriano, 29 anyos, nga nagapakatubang sa kaso nga direct assault. No? Sa Sir Jojo, congratulations again kag sa inyong mga personnel dira sa pa-VIPS.
Ang Dueñas EPS man kahapon nag-report nga sa pagpanguna sa mga opisyal sa Provincial Task Force Overloading, nadakpan ang 3 ka mga truck nga nagkakarga sang quarry materials nga wala sang permit dira sa nga naglabay sa banwa sang Dueñas, so sa barangay Kapuling Dueñas, Iloilo. So dakop diri ang 3 ka mga drivers upod man ang ilang mga iban pang kasakay no sa 3 ka mga dagko nga mga truck nga nagkakarga sa quarry. One thing is overloading, second thing is wala sila sa permit. Kaya gina-congratulate natin diri ang ang si Mr. Marjo Ray Aragon, ang admin assistant 2 kag ang team leader sa task force overloading sa probinsya sa Iloilo sa sining pagkadakop sa 3 ka mga truck no nga nagakarga sa quarry without necessary permit. Again, congratulations gid no kanami no nga aton nga provincial employees ang mga unit or agencies dira sa provincial capital nagakadto man sa field agod nga mag-implementar sa mga provincial ordinances in cooperation with and partnership with our local PNP. Again, congratulations kid kay Mr. Aragon, ang team leader sa task force overloading sa sini accomplishments. No? So this is a violation sa commit diri sa aton mga nadakpan amo ang violation sa Provincial Ordinance number 2017-145 nga nag-prohibit sa pagtransport sa mga quarry materials without necessary permit. Again, ginapasalamatan mo nato, gina-congratulate naton ang pila naton ka istasyon sa very active kag very successful nila nga operations no or kampanya against loose firearms. Ang Iloilo Police Provincial Office may ginatawag nga Tokang, kaglementar sa ginatawag nga Tokang kontra Armas Luthang kag ang atong istasyon are very aggressive this campaign. No? We want to account loose firearms in the province of Iloilo, and yesterday 3 ka mga kabanuhanan ang Pavia, Aniway kag San Miguel ang recall or nakabaton sa mga gintong over ng mga loose firearms. Kag sa Pavia MPS, pasalamatan gid naton ining si Staff Sergeant Jeffrey Joaquin, isa ka membro sa Philippine Army kag nag-possess sang firearm nga nag-expired ang iya nga license kag iya ini giton over sa aton nga police station sa Pavia. Kay Staff Sergeant Joaquin, thank you so much, and this is a good example sa aton mga pumuluyo nga padayon sa pagpupot sa mga loose firearms or nag-expire ng mga firearms kag wala pa nila naton over no. Sa aton mga pumuluyo diri sa probinsya sa Iloilo, we really encourage you na iton over inyong mga loose firearms sa aton mga police station para hindi ka mo mangin subject sa search warrant no. Mas dako ang accountabilities, mas dako nga huol ang matuga sa inyo the moment that you possess the loose firearms no kag makaabot sa impormasyon sa aton nga mga kapulisan. Padayon ang aton kampanya against loose firearms because mga tutok ang Inday, mga Ilonggos, ang loose firearms in many cases are used to perpetrate crimes no. So gani sa aton mga pumuluyo dira, if you know nga ang inyong mga neighbors ang inyong pagbalay nagahupot sang loose firearms, palihog i-report na sa ating kapulisan. We will keep your identity confidential the moment you become the source of information regarding sa sining mga loose firearms sa inyong pagbalay ha. May mga hotline numbers kita no. So atong i-encourage siguro atong mga pumuluyo nga please get the hotline numbers sa aton nga kapulisan sa inyong police station para the moment may information kamo nga pwede mahihatag to help keep our province safe and secure, then pwede nyo na makatag informasyon. No? We always believe here sa Iloilo Province that peace and order is a shared responsibility.
mangin epektibo, mas mangin epektibo ang kampanya sa kapulisan kung ara ka mo nga nagabulig sa aton paagi sa mga impormasyon nga inyong ginadulong sa aton mga police units, no? Kaga yes, sa Haniwa EPS, ginapasalamatan mo natin diri ang isa ka punong barangay si Vilmar Maderable nga nag-turn over man sa iya nga loose firearms sa aton nga istasyon, no? Kag similarly sa San Miguel EPS may isa man dira ka nagsabat sa aton panawagan to turn over sa iya nga firearms alin sa Barangay Consolasyon San Miguel Iloilo, no? Si Mark Solomon 26 anyos nga nag-iya sa isa ka homemade nga 22 caliber revolver nga iya turn over sa aton nga San Miguel EPS. Again sa aton nga mga kauturan nga nagsabat sa aton panawagan in relation sa aton kampanya Tukang kontra Armas Lutang. Thank you so much, kid. Sa mga may ara kadira mga loose firearms or mga armas lutang nga wala sa nagakaigo nga lisensya or expired na mga lisensya, you have two options, no? Either i-turn over na sa aton mga police station or i-deposit. I-deposit if you are still interested of renewing the licenses of your firearms, so para legal ang inyong pag-process sa inyo, no? Again, sa atong mga kauturan, we encourage you to do that because ang aton nga mga police stations are required really to gather information regarding sa loose firearms para ma-implementahan sa search warrant. We will run after you, I tell you. Especially in mga firearms na may mga formerly licensed, we have a record sa database kag mas hapos ang pag-apply sa search warrant the moment nga wala ka mo nag-turn over sini sa atong kapulisan, no? So again, thank you so much kids sa mga nag-turn over sa ilang those firearms, no? Kaga ginapaybalot naman gali sa atong mga tutukan inday ang atong nga proyekto ang Babae Bangon nagaga namin sa epekto sini sa aton nga kampanya diri sa probinsya sa Iloilo para mapanubo ang cases sa violence against women. Kaga by the first week of March next month, no, ang Babae Bangon project will be subject for revalida, no, para ma-consider or ma-confirm ang best practice sa probinsya sa Iloilo, sa Iloilo Police Provincial Office. And we are happy sa mga partners naton nga nag-support sa sining proyekto because nakita nato, no, in the past 6 years kung sa diin ang Babae Bangon project in-implementan sa Iloilo Province, naganubo ang cases sa violence against women. This only shows that our community, ang ating mga pumuloy diri, ang mga Ilonggos are becoming aware sa mga bagay-bagay nga naga-violate sa kinamatarong sa kababaihan, no? At the same time, we also realize that women, Ilonggo women, are getting empowered because they know their rights, they know their role in the society, in the community, no? Again, congratulations again sa aton nga mga kaupdanan sa Women and Children Protection Desk in all levels, from the provincial to down to the municipal level, nga padayon sa pag-cascade, sa pag-educate, pag-enforce sa mga lahi, kag sa pag-empower sa ating mga kababaihan, no? Para maging active partner sila sa natawag na community building. And we're also happy for the police stations or sa mga local government units nga nagasabakin sa ating invitation to collaborate for projects sa aton nga mga sa aton under sa sining proyekto ang Babae Bangon Project. Babae Bangon Project, no? Kaga the other day in report man nato, no, we have sent releases sa aton mga media outlets diri sa probinsya kag cities ng Iloilo sa Bilog nga Region 6 regarding sa cases of suicides, no? We have reported as of Tuesday sa 7 ka-suicide cases sa province ng Iloilo, which is lower compared to last year, no? Last year we have 19 for the whole January and February, but this time we have 7, pero kasubo lang because yesterday another 75-year-old
nga lalaki ang nag-suicide naman, no? Nag-suffer siya sa terminal illness kasi siguro na takop sa depression ang mga nag-suicide sila. Kaga, I just want to take note, no, sa investigation sa ating kapulisan regarding sa sining ng suicide nga 75 anyos nga lalaki nga nabatian na before pa siya nag-suicide, nabatian sa iya pamilya nga nagkamuno siya nga doon nakapoy siya kag gusto siya na mag-suicide. Mga tutok ang inday, mga Ilonggos, the moment that you hear your relatives, no, or your neighbors, co-employees, nga nag-mention nga, doon ka namin mag-suicide, please take it seriously. Immediately communicate with that person, talk with that person. Because that particular expression, nagka-manifest sa nga tawag na hopelessness. At the brink na sila sa nga tawag na hopelessness. Kaya inanagin natin sila ng bulikan man. We cannot afford nga ining mga kauturan naton nga nag-suffer sa nga depression will end up sa paglutas sa ilang kabuhi because nobody listens to them, because nobody shows concern sa ila. No, kaya sa atong tanan-tanan, we have to be very keen, we have to be very observant sa ating mga kaupdanan sa panimalay, kaupdanan natin sa trabaho, and they may be suffering from depression and they need our ears, they need our shoulders para maging makusog sa palatubang sa sining paghangkat sa ila kabuhi. Yan. So, madamo sa mga development diri sa probinsya sa Iloilo, kag the mere fact na wala kita ka news in the wala kita ka hiwat sa mga atong kapikag balita in the previous days, simply shows nga amo na ka tight ang schedule sa aton diri nga mga opisina kag aton mga giatubang, no? Kag sa aton mga kapulisan na padayon sa pagtutok sa aton mga programa, please continue to share this video para madamo ka ma-inform not only of the accomplishments of the PNP here in Iloilo Province, but of course other advisories natin diri para malabot man ang madamo sa aton mga pumuluyo regarding sa ating kampanya against loose firearms, kampanya natin against wanted persons, kampanya natin against illegal drugs, and kampanya natin sa illegal quarry, and all other campaigns na nagatuyo ng Iloilo Province mangin model sa gitawag nga rule of law, kag at the same time ining mga puluyo diri mga Ilonggos are law-abiding citizens, no? Medyo layo sa ako ng camera subong kani tungtin niyo ako sa pagpalapit sa akong cellphone para ma-recognize so doon kadamo kinsa na daw sa atong subong nga live stream, no? Wait for a while. So, ginag-acknowledge tagid gali. Wow, si Jimboy Dulces Maya ang atong very what we call this? Naman naton ka maukod nga sumulunod diri sa aton nga kapitag balita si Ma'am Christina Tilane. Good morning, Ma'am. Kag si Ling Wawa sa RPMD. Good morning. Congratulations sa inyo dira. Kag regards kay Sir Manglapas and the rest of the people in Camp Delgado. Actually, madamo pa sa aton kaupdanan nga nag-upod sa sining live streaming, no? Gina-acknowledge naman gali ang pag-upod sa aton ni Police Lieutenant Colonel Remy Alavare, no? Why siya din nag-comment, but he is updated with our news, no? Sa family Babaran, good morning, good morning, good morning. And enjoy your Wednesday. Wednesday was long? Thursday. It's Thursday. So enjoy Thursday and the rest of the days of this week, no? So again, sa atong kaptanan si May Jane. Good morning, good morning, good morning again. Kag si Jay, Sergeant Jay, good morning. Wake up na. I hope you are here na sa camp, no? And sa tanan nga mga kaupdanan natin diri sa Iloilo Police Provincial Headquarters, good morning, good morning, good morning sa inyo tanan-tanan. Again, ako ang inyong obiyan, Police Senior Master Sergeant Francisco Leader Jr., ang tagapamaba sa Iloilo Police Provincial Office para sa sinyang programa Kapikag Balita sa buong adlaw, Pebrero 18, 2021. Again, until tomorrow, God bless Iloilo.